ang gyud ang Ginoo hinigugma nga mga kapaglaom nga iya kita gintagaan sini isa naman ka pinasahi kay nakita nga kita padayon nga makatuon sing hilway sa iya mga pulong pinagi sa pagsunod sa aton quarterly Bible study guide kun nga aton leksyon sa tagsa ka semana sa sini quarter sa ikatatlo nga trimestre sa tuig 2021 Ginagalipay naton ni gugma nga mga paglaom nga sa gihapon ang Ginoo nangin maayo sa aton sa naglabay nga mga adlaw. Itagaan kita niya sa aton mga kinahanglanon, ila na gid maayong panlawas sa ginsustener niya ang aton nga pag-alagad nga mangin maligon ini samtang kita nagapadayon sa pagpaabot sa iyang pagbalik. Sa sini amon ginapalabot ang amon mainit nga pag -abi -abi sa tagsa-tagsa sa inyo nga matutom kag maukop nga nagasunod sining aton nga programa ang tion sang pagtuon. Inakalipay naton nga sa giyapon ginaupdan kita sang aton mga uh, hope channel crew kag subong man sang aton nga uh, communication director kag station manager Pastor Gauden Suboke, idalom sa pagdumala sang aton mga administrators Pastor Inapan, Pastor Kihote at the same time Sir Evan Loreso sa sining atiyon kag sa sining nga episode Ginakalipay naton nga mangin kaupod naton sa liwat ang aton pinalangga nga District Pastor sang La Carlota District Pastor uh Neildrain Golfan. Pastor, welcome gets aton nga program. Thank you, Pastor, for this opportunity you have given to me once again to be a part of this uh, mm -hmm. lesson discuss uh, discussion for this uh, week and I'm very happy to greet our brethren Especially po yung ating nalaman, yung mga kapatiran natin dyan sa Simara, isla ng Simara po, bahagi po ng rumlon. Sila po uh, sumasabay sumasabaybay din pala sa atin. Sister Milene, at saka sa buong uh, iglesia ng Mahaba at ng uh, Corquera Church, yung Alilab dyan, uh, fellowship. Uh, ako po bumabate sa inyo ng isang uh, maligayang araw po sa ating lahat. At uh, amuman sa aton yung mga kauturan, Pastor Galanza, sa distrito naton sa La Carlota, sila man nagasubaybay, nagasunod sa aton nga pagtuon at sa tagsa kasimana ang aton nga district president brother Aguilar, ang iyang vice president brother Clark Estama mm natin kag ang tanan naton nga mga kauturan ang aton nga mga bag-o nga mga tinugmawan dira sa Purok Mulave aton man sila ginatamyaw sa isa ka mayung aga kag dalayawon gid ang Dios ang inyong pagbaton sini nga kaluwasan nga gintanya freely sa aton tanan. Yes, thank you very much Pastor. Kagdungan sina inigugma nga mga, mga kapaglaom may madamo kita nga mga kauturan man nga nagdawat sa kay Ginoong Hesus sa so nagkalinlain nga mga distrito nga sakop sining aton nga Negros Occidental Conference kay ginakalipay naton nga bisan pa yari kita sa tunga sang pandemya sa gihapon ang Ginoo nagapakigupod sa iyang mga katawhan kag nagadala sa madamo nga miling kalag sa pag-aman sa adlaw sang iyang re among ginapaabot ang pangimbulahan sa tanan nga mga kauturan nga Amen. maukod nga nagasuporta kag nagahimo sa mga buluhaton suno sa ila ikasangkol para nga madamo nga mga tao ang mga tawo ang aton mapreparar sa pagbalik sa Ginoo gani nga aton nga padayon nga ginatamnyaw anay ang aton mga kauturan sa gwa sa aton nga pungsod nga nagasunod sa aton nga programa labi na gidiyadtong mga nakaincindi kag nagahambal sang hiligaynon nga pinulungan Among gid ginapaabot sa inyo ang mainit nga pagpanamyo halin diri sa syudad sang mga yuhom sa Bacolod City sa Negros Occidental kabay pa nga sa tiun nga mabatian ninyo ang inyo nga lingguwahe mabatsagan ninyo nga daw ara lang kamugyapon sa inyong mga puloy-an. Pastor kanami sa ilang mga response madamo sa nagapadala sa support sa aton nga Hope Channel Bacolod kag madamo nga salamat sa inyo katutong mga kapaglaom nga nangin instrumento kamo nga padayon naton nga madala ang mensahe sa nagkalinlain nga doon nga malabutan sa inyong aton nga pag-broadcast. ko lang, Pastor, i-mention especially ang aton isa ka uh, very supportive nga retiree dira sa Iglesia sa Villa Caridad, si Mami Ikit uh, Martinez, no? siya naga, uh, nga nag uh, lugi sa aton mga panginahanglanon financially, kag sa labas tanan sa iyang mga pagpangamuyo, upodan niya bugos panimalay, yeah. there is Hope Channel Bacolod. Yeah. Amen. Of course, atong ginatamyao ang mga taga doon Salvador nga nagasunod sa aton nga programa kag subong man sa uh, kawayan nakahibalo kami nga madamo sa inyo nagasunod sa nga nagasunod sunod sa imo programa kay pa sa gihapon matutom kita sa aton nga pag-alagad sa Ginoo siningap sang tion. Kadto kita diri sa pagtuon sa aton nga leksyon apang sa indi pa aton anay ini pagabuksan pinaagi sa pagpangamuyo aton pagabayon si Pastor Golfan. May Mahigugmaon Diyos namon nga may ngayari ka sa kita sa mga langit. Dakugin ang amon nga kalipay, kagpapasalamat o ginoo. Sining maayo nga panglawas ngay mo ginhatag sa tagsatag sa samon. Upod samon mga kauturan, sining bugo sa Negros Occidental Conference. kag ang tanan nga nagatalupangod sining nga programa ang tiyon sang pagtuon. Kabay pa o ginoo nga sa amon nga pag-review sa amon nga lesson for this week nahanungod sang kapahawayan ngayon maging tanyag sa amon. We will be able to feel the presence of the Holy Spirit. Nga mangin kaupod namon o ginoo sa tanan sa bugos nga Cruz, ang Hope Channel Bacolod. Kaya ga, mag, uh, ikaw sa tanan ng mga equipments nga sa kaulihian ang tanan. Madam salamat pastor sa isa ka matahong nga pagpangamuyo. Aton na uh, batsagan kagay kabay pa. Aton nga uh, mabatsagan ang presensya sa Diyos sa aton nga pagtuon sa sining aton nga leksyon. Among ginapangabay ang among mga kauturan nga kung sarang mahimo kung may ara kamo mga Biblia kag leksyon sa inyong mga puloyan, an aton ini pagakaptan kay aton pagasundo ng adlaw-adlaw nga pagtuon agud makuha naton ang mga importante nga punto nga sarang naton mapaambit sa aton mga kauturan sa pagtuon naton sa sining umaabot nga pagpanimbahon. Uh, ginakalipay man naman nga ginadayaw ang katutom sa aton mga Sabbath school teachers nga nagapatigayon sa aton mga pagtuon sa tagsa naton ka mga kaiglesyahanan. Yari kita sa ikalima nga bahin sa aton nga leksyon pastor kag uh, yari gihapon kita sa ikatatlo nga quarter sa sini nga tuig nga aton ginatun-an ang pagpahuway dira sa kay Kristo. Hmm. Antis kita magkakadto sa aton nga presenting nga pagtuon aton anay reviewon sa makadali ang aton gintunan sa nagligad nga si Mana. gining gintunan naton sa nagligad nagatig ulo siya ang bilis ang pagpahuway. Sa ini ka eksperyensya dira sa kabuhi ni Salmistang David Pastor nga masiling naton naka eksperyensya sa sang ginatawag naton nga severe restlessness nga ini nga eksperyensya nga iyan na agyan, posible ayhan may mga kauturan kita nga nag-experience sa kaangay sini apang iyaman na experience han, ang pagpahuway dira sa Ginoo aton ihatag ang malipot nga pag-review sang aton nga leksyon sa nagligat pastor agud nga may ara kita glimpses sang mga pagtuon sa nagligat thank you very much pastor Galanza. kag uh, aton ini gina tan-aw mga kauturan ining nga aton nagligat si manang nga leksyon sa kabuhi ni Haring David na pamatud-an naton kag aton natun-an nga kung gali ang tao, bisan ano ka masinalayon bisan ano ka miserable sang iya mga desisyon sa nagligad ng mga katuigan sa iya nga kabuhi. Why gid sing impossible, eh? mm -hmm. Pastor? That's right. Ang aton gid lang nga paglaom mga kauturan, ang pagdangop sa aton Ginoo, ang pag surrender nga ina man siya nga bahin aton ina hisgutan sa sini nga semana mm -hmm. ano gid ang totood nga surrender. Is it really negative or positive nga nga aspeto ina o kung uh, kaangay sa ginhimo ni David nga not until mm. nga nagtugyan gid siya sa iya ka galingon sa Ginoo bugos gid mm, yeah. nga pagpanugyan wa niya na eksperyensyahan ang paghidait ang kalinong sa iya ka galingon ng mga paminsaron yes kagato nakita dira ni gugma nga mga, mga paglaom pastor nakita naton didto nga nangin uh, inspirasyon siya Amen. sa mga katauhan sa iya palibot nga may ara siya sing uh, dako nga paghigugma sa pagtudlo sa mga makasasala kung paano man sila makakita sa kapahuyan uh, kapahuwayan dira sa Ginoo isa ini ka inspirasyon para sa tagsa-tagsa sa aton ayhan may iban sa aton nga naga-experyensya sa isa ka madalom nga kahinta nga masiling naton grabe na gid ang aton nga pagpakasala apang hinigugma nga mga kapaglaom basis sa experyensya ni Salmistang David ginbag-o sang Ginoo ang iya nga kabuhi kag ginhatagan siya sing maligon nga kusog nga sa diin siya makapadayon sa pagpangalagad bilang hari sa Israel kag nangin, nangin madinalagon siya sa iya nga mga katungdanan tungod kay iya gintugyan sing bugos ang iya kaugalingon ra sa si Ginoo amen matuod din na pastor Galansa kag katahom sang kabuhi ni Salmista David nga iya ginhatag sa aton na aton man ina ginapasalamatan gid sa Ginoo nga nangin kabahin sa ngaton nga pagpanlakatan adlaw-adlaw sa sini nga kalibutan kag indi gid naton mahimo nga rason nga indi gid kita takos bangot kay ang Ginoo ang bugay sa Dios tama kadalom indi yes. gid naton matugkad amo na katahom mga kapaglaom kon ano kadalum ang paghigugma ina nga bugay nga aton ginkilala din ba naton halin sa aton Dios. Yeah, kay ang pinakanami nga yabi sini mga hinigugma nga mga kapaglaom nga sa liga naton inang gugma sa Ginoo Amen. nga maghimo sa aton nga takos sa pag-angkon sa kalino. Kato kita diri sa isa sa ikalima nga bahin sa aton nga leksyon sa sini nga quarter ginatiguluhan ini kare sa akon. Isa ini ka matahom nga imbitasyon nga ginhimo ni Ginoong Hesus sa dira nga nagapangabudlay siya o nagakabuhi siya upod sa mga katawhan sa sini nga kalibutan. Sa hindi pa aton anay basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita dira sa uh, Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 sa aton balaan nga kasulatan. Amo ining mangin sentro sa aton pagtuon hini gugma nga mga kapaglaom gani nga aton ini pagapatinan nga teksto nagsiling sa dire Karisa akon tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabugatan kag papahuwayon ko kamo. Isa ini ka matahom nga imbitasyon pastor. Tungod kay wala sang isa sa aton nga naka, nga wala naka-experyensya sang kabugat sang pagpangabuhi. Mangin ang akon eksperyensya mamag-an sa pananaw sang iban. Pero para sa akon mabugat ini nga nagkinahanglan sang isa ka pagpahulay. hindi naton sarang makumparar ang aton mga pag-antos sa iban. Tungod Michael nagkalain-lain kita nga mga hangkat. Apan sabisan anuman nga mga hangkat kag kakapoy nga aton na experience sa pagpangabuhi, ang imbitasyon ni Ginoong Hesus naga-extend sa aton tanan, pastor. Aton ini pagatun-an sa isa-isa ang ini nga bahin sa pag-imbitar ni Ginoong Hesus sa sini nga bahin sa aton nga leksyon kag madamo kita sa makuha nga inspirasyon gikan sa sini nga pagtuon. Pasor, ihatag naton na ang pagbukas nga panguna-una. Madamo nga salamat, Pastor Gilansa. Matulog mga kaabyanan, mga kapaglaom, ang aton kapanahonan subong nga tama kasako sa aton na sa nagligad ng mga sinimana nga hindi gid halos naton matapos o kung in fact aton na nga hindi gid gali naton matapos 24 hours a day is not enough no? how can we finish those things that we need to do nga after all kinahanglan man kita pahuway physically emotionally uh, mentally kaglabaustanan ang aton nga espirituhanon nga pagkabuhi so amo na nga mga panghunahuna paano kita maka makakita sing kapahuyan sining panahon nga pagkatapos na kasala siling pa sa Ginoo sa kayadan kag sa kay iba pinaagi sa imo uh, balhas. balhas okay sa imo pagpangabudlay so how can we find rest no amo na siyang punto sa sining eleksyon. and uh, we will know sa aton nga pag-study sining nga semana nga kun ano gid ang but sing ganon sang kapahuyan nga gintanyag sa aton kag ano gid lang ang aton paglaom uh, diin hasta ang aton nga pagpangabudlay mm -hmm. ina nga mga bagay aton inausisaon sininga yeah, sina kag aton mahangpan sa sining aton pagtuon ini nga mga, mga paglaom kun ano bala ang but si lingon sang pagpasan guta nga okay. ginatugyan ng Ginoong Hesus kag ano bala ang silingon sini natawag naton nga pagtuon naton dira sa iya ini nga mga bagay importante para sa kada isa sa aton ni gugma nga makapaglaom labi na sa sining panahon nga napunan kita sa makalalapyo nga klase sa pagpangabuhi sa madamo nga bagay labi na karon nga yari kita sa gihapon sa gina eksperyensyahan naton nga pandemic nga ginakapoy kita sa madamo nga mga aspeto sa aton nga kabuhi makadto kita diri sa unang bahin And this is one of the wonderful words ginambal ni ginunggo i will give you rest amen tagaan ta ikaw sang pahulay ginambal niya dira sa aton nga nga memory text kare ka sa kare sa akon tanan nga ginabudlayan kay ginabugatan kag papahuyon ko kamo pastor ihatag naton ang ang mga pagtuluan nga sarang naton makuha sa sininga dinalan sa sini nga teksto. Ganami sini uh, nga nga, sa, sa aton Ginoo, Pastor mm -hmm. Galanza. Katahom, no? Kay kun aton gid lang tan-awon, sino lang gid man sa aton ang si mga kapudlayan. Yeah. In fact, uh, tagsa-tagsa sa, tag sa aton may ara iya kaugalingon nga level ng mga burdens nga aton ginapasaan adlaw-adlaw. Now, na mention ni mo earlier, Pastor Galanza, nga ano gid ang mga guta nga aton plus anonon mm -hmm. Okay? kag indi naton ina siya ma categorized ang imo kag ako right. mm -hmm. ang akon nga palariho, lain-lain ang level sa aton nga kakayahan emotionally ang aton nga mga pag insindi panglantaw sa palibot mm -hmm. so ang ini nga saad kung aton lang taon, tanawon silindiri sa aton nga leksyon nga it represents sa original Greek no ang pulo nga kam is mm -mm. not an optional is not an optional in fact it represents the precondition of finding rest un mm -mm. una, una hungit may mm -mm. mga tawo abi partner nga nagasiling asige ah, karon lang kami matadto ka mapalapit da sa aton ginuo karon lang kami maalagad kun madula na ining akon nga yes. isyo ining akon nga ginapas nga uh, problema sa akong pamilya, sa akong bata. o mm -mm. uh, galing na kumaalagad sa gino. No. The invitation, mga kapaglaom, is very clear. Katahonggid ang silin sa gino. Regardless of who you are, regardless of what you're experiencing at the present, ang siling niya, come. Ang mm -mm. unang siling ko kagina nga, uh, part sa nga, nga pagtuon, malakbita naton ining pulong na surrender. Mm -mm. Mm -mm. Uh, I remember, sa isa ka comment sa ngaton man nga kaupon nga manog pangabudlay sila niya ang surrender nga kinahanglan naton nga ihatag sa Dios indi ni siya kapirdihan kunyara ka sa pag paginaway physically ang surrender is something like nga why ka nagigyasing mahimo kundi kapirdihan but on the other hand kun aton ini himuon ang pag-surrender sa aton kagalingon dira sa Ginoo isa ini ka kadalagan actually mm, mm tanawa bala ang gina ang gina-offer sa Ginoo ang ginatanyag niya is is not just freedom isa lang ina pero silin niya depend ka mo sa akon ako bahala sa inyo surrender lang sa akon tugyan niyo ang tanan kag ako magahatag sa inyo sang kapahuyan katahom sini mga mga kapaglaom ang ginahatag sa aton ginapendsindi sa aton nga nga indi gali kay karon hindi mm -mm. gali kay buas mm -mm. Or sa sona unahon ko anay sa pagdula ang akon mga kabudlayan unahon ko anay sa pagdula ang akon nya mga bisyo kun ano da antes ako magpalapit sa kay Ginoo Hesus ang siling niya why kita sing iban nga choice but to come to him yeah. come to me and i will give you rest yes that's right In insaktoy na maganinigog mga mga paglaom nga -hmm. way kita sang iban nga pagakadtuan an. sa kay ginung ang tutuod niya pagpahuwa, you sa ilanga panahon sang una pastor there are many teachers of the bible nga Imbis ng maghatag sang kapahuyan sa mga katawhan nagdugang pagid sa ila sing burden kun ikaw makasala sang una ginakundinar ka nga hindi ka na mapatawad sa Ginoo not unless si muon mo ang nagkalain-lain ng mga requirements. And so sa pag-abot ni Ginoong Iso, sinsing, uh, nabatsagan niya, ini nga klase sa kahimtang sa katauhan that no matter what they do as the religious services or ceremonies are doing, ang mga tao hindi yapon makabatsag sa pahuway. So si Ginoong Iso naghatag sa offer. It is not an offer for an option. Mm -hmm. Isa ina ka-offer nga amulang gid nga ang ila maangkon kung dira sila magpalapit sa kay Ginoong Yesus, not any religious um, inang mga reliyoso ng mga rights nga ila gina ginaobligar nga ipahimo sa mga tao. That's why ang paghambal ni Ginoong Yesus sa mga tao sang unang nga nagahimo sa mga pabugat sa mga nagaalagad sa Dios, ginahambalan niya diretso pero sa idalom sang iya nga paghigugma. So ang ginoffer niya isa ka pahuway yung mga hinigog mga mga kapaglaom nga maindi naton makita sa ibang sakto ng ginambal ni Mupasor. Sa iya lang gid naton makita. Sa iya lang. Thank you. Kaga mato ni mga kapaglaom nga aton initalupang doon, kung ikaw na budlayan gid man, mm -hmm. nga hindi mo pagitog yan. That's right. Th that's the, the very uh, strong point sininga bahin sa aton ng eleksyon sininga si Mana. Ano ina nga mga kabudlayan, ano ina nga mga problema ang imo ginapasan, even sa sinang mga ginagmay nga mga bisyo nga imo ginatipigan not unless kung ikaw wa gid man nabundlayan mm -hmm. mm -hmm. oh kun nagakalipay ka kun imo pa ginakahamuot but the thing is kun ikaw nakakita sing kabudlay sinang imo ginpasan kinaogali kinabatasan kun ano manda ng nga mga indi nami na recognize ni mga indi gid gali maayo isa gid lang ang ginoffer sa si Ginoo come to me Come to me, yeah. and I will give you rest. Yeah, ang sa sa mga bagay nga gina invitar sang ginoo sa aton nga kita makangurgit sang pahuway. Minakita ko nga storydery sa aton nga lesson, pastor nga may dokahangaybala sang isaka tao nga halin sa sa iya nga oma grabika ka bugat sang isaka mm -hmm. sakong nakamuti nga, nga mm -hmm. yaya gina pasan mm -hmm. nagadlakat sa sa dalan nga grabika yeah. ka lisod. Asta nga nagatululo ng iya balhas sa iyang uh, naong. Kagin labian sa sang iyang amigo. As ang nagasakay sa kabayo nga may kanga. Kagin pasakay siya. sa, eh, sometimes sa nagasakay, ginapasaan gihapon niya ang isa kasako nga kamuti. Sili <laughs> sa iyang amigo, ibutang na. Papahuwaya man ang imo likod. Pero sili niya okay na ni sa akon. At least, nakasakay ko. Kung kaisa daw, kaangay siya ng aton kabuhi. <laughs> mm -hmm. <laughs> <laughs> Ngani nga, man, no, mga kapaglaom, no? Ka, daw kasi out sa aton mga desisyon. But Jesus has offered us freely to come to Him. Nga siya gidlang ang aton nga saligan, siya gidlang dependent kita. Not even sa aton ka indi wa hindi kita angayon makadepend sa aton ka galingon. Why kita sing anuman nga yara sa aton ka We can present it to anybody else nga kaya nako ini, kaya nako ini, and God knows that. Nay baluan gidi na siyano ganit siya nagoffer sa aton partners siya. kapahoyan. Yeah. Ang, ang aton lang gid mm -hmm. ang requirement gid lang is to come to him, surrender mm -hmm. sa iya. Yeah. ganahan ko sa imo paggambal pastor nga nga naintindihan ina sa Ginoo ukon nahibaluan sang Dios. He knows our suffering and the only rest nga aton maangkon ang iya lang gid ginatanyag sa aton. So sa tapos kita makapalapit sa iya kag magpahulay, siling ni Ginoong pastor sa masunod nga dinalan sini nga teksto. Take my yoke upon you. Okay. Uh, siling dira, ang pagpahuway naton sa ginoo hinigugma ng mga, mga kapaglaom. hindi ini nagakahulugan, Pastor, nga waay kita sa iban nga himuon. Actually, resting without doing nothing mm -hmm. or do, doing nothing is not rest at all. Okay. Mm, Kahit isimpre, kung magsigi ka lang higda, dira, makapoy man, ina nga trabaho, 24 hours, magsigi ka higda. Nakaagi ko nga na, na kung nagmasakit ko. Wala man ko nagpa-admit sa ospital, pero nakaagi ko nagmasakit ko. Sa isa kaadlaw nga magsigi ka lang higda, mala, makapoy man. Ang hambal okay. ni ginong Jesus diri, Come to me, all ye that labor and heavy laden, and I will give you rest. Ang ginhambal niya sa verse 29, sila niya dira, itakod ang akon guta, guta, sa inyo. Pastor, ano gidbala ini ang kahulugan sa pagtakod sa guta? kung ano bala ang kaimportante sini sa realidad sa pangabuhi kag sa aton nga uh, espirituhanon nga kahintang sa sini nga panahon kanami ko naton ini sa yoron anay on the background sa sini nga uh, teksto mm -hmm. uh, pastor ay remember sa isa ka instruction sa aton Professor's college kun ano gid ang ang yoke ang guta mm -hmm. Kagambal mandiri sa aton nga leksyon yoke is a symbol of submission all right okay Kaginato ina na, men na mention naton surrender, mm -hmm. submit. Uh, I think uh, sinonimus ina sila or isa lang ina siya ka aksyon, no? ang pag-submit uh, o ang pag-surrender sa aton kagalingon sa sa Ginoo, no? And then ang offer after Jesus said, nga I will give you rest, come because I will give you rest. Take my yoke. Ang background gali sini. Amo ni mga kapaglaom. Uh, symbol of submission, kundi ang mga sapat, o oh, like karabaw, sa Mindanao, sa Mors, sa Mindanao, mga baka, ginagutaan mm -hmm. man dito mo. Um, why sila si May Mahimo? Every time nga isuksok sa ila, ikarga sa ila ang guta, mayuko gin sila. It's a mm -hmm. symbol of submission. Yeah. Why sila si May Mahimo? Kaya kung hindi islang magduko, in, mabudla Kaya man sila sa manugtakon. Mm -hmm. So, mm -hmm. I mean, ara gid ang submission. And then, Another thing is, yara na ina saymu abaga, okay? Yara na saimu abaga. Kundi magsunod ka, we are to take during sa ton lection. We are to take and learn from him. Take his yoke. Mm -hmm. If you can notice, Pastor Galanza, ton ini uh, talupang don mga paglaom no. isa I mean, duha or tatlo, apat ka mga kabayo, baka or Why man sing karabaw siguro nga apat pero usually ang ginagutahan nga apat or more than two baka baka or Kupun kabayo asno. As, asno. Mm -mm. okay um nag mag, mag -an. that's the point i would like to take note sa aton tanan hindi mm -mm. na siya amuna kabugat mm -mm. siling mo kagina uh, ginpansin mo kagina nga hindi gid siya totally nga why ka nagising himuon May ara't share, pun, mm sir. -hmm. Pero the point, nga sila'y ni Jesus, take my yoke upon you, is that Jesus Christ is offering us something. nga aton, ipakigbahinon ipakigba, oh, ang kuno. naton mm -hmm. ang kamag an nga iya gina offer. Mm -hmm. Jesus is willing to take our burdens with us. Na, nakita naton ina, mga kauturan. Kung imo-gutaan, inang tatlo, or apat ka mga asno, or baka. ang iya ginaguyod nga karo hindi na mag-amuna kabugat. Mm -hmm. They have shared equally sang burden mm -hmm. nga ginaguyod ginapasan kung compare sa isa ka lang. Yeah. That is why Jesus is telling us nga kuha ang akon guta isuklog man isuksok man upod sa akon that's the point why si Ginoesus ini nga point gin gin say ini ni Ginoesus gin offer niya referring sa sini nga akun gin explain nga si why siya naghambal nga isok -sok. bahala ka na mm -hmm. ikaw lang isa no when jesus said he means it nga ara siya yeah. upod naton katahom mga kapaglaom nga aton ini talupang don nga kun aton gali itugyan ang aton nga mga lulan ang aton nga mga problema mga circumstances aton kabuhi dira mm Yesus, -hmm. sa kay Ginoo we are not left alone yeah Si Ginoo Hesus nagapakigbahin sang kabugat nga aton ginapasan. That's why he has offered that to us. Yeah, thank you very much Pastor Katahom sang uh, pagsaysay uh, sang sini nga bahin sang aton nga leksyon. Isa ka pagtakod sang guta ni Ginoong Hesus nga diin kita o mangin siya mangin kaupod naton. Amen. Sa paghipangabuhi adlaw-adlaw. May isa ka bagay diri mga kauturan sa sining ginhambal nga take my yoke upon you pastor makita naton diri nga there are yoke nga aton ginapasaan sa aton kabuhi nga gusto sa Ginoo nga buyan an naton kag ang iya nga guta among aton iilis you see it is a yoke of obedience ang ginhambal ni Ginoong Hesus nga aton ipasanon upod sa kay Ginoong Hesus Kung kisa nagapasaan kita sa mga lulan pastor bunga sang aton pagpakasala bunga sang aton paglapas sa kabubuton sa Dios and that leads us to restlessness nagadulong ini sa aton hinigugma nga mga kapaglaom sang grabe nga kalapyo ina balang nagakabuhi ka idalom sa pagpakasala nga abi nimo igakalipay nimo at the end of the day you will regret it and you will suffer it magaantos ka kag ang imo nga siya, hindi magpatulog sa imo sili ni Ginoong in it is not just coming to him with those things ato na itugyan dira sa iya kag aton ipasanon ang iya nga gutad that kind of yoke ina nga klase sang singkaw isa ka singkaw pagkamatinumanon upod sa kay Ginoong Isos. Ang pagtuman sa Ginoo hinigog mga mga kapaglaom kung naanad ka sa pagpakasala, pastor, hindi mahapos. Mm -hmm. That's why si Ginoong Isos, when you take that yoke, my yoke upon yourself, hindi ka pagpabayaan sa Ginoo siya an upod sa imo until you will be able to learn. Kag hindi kaya maglakat sa imo kagalingon. That's harayan. right. Mm -hmm. That's why Christ has offered, take my yoke upon you. upod ka mm -hmm. sa akon. Ari ko di. Eh, hindi ta kaya pabayan. One more thing, aluyag uh, na kung talo do naton uh, partners sa uh, sininga uh, lesson naton sininga bahin, is that Christ's yoke is so easy. Mm -hmm. Keganay siling my burden is light. Mm -hmm. Kapus gid lang, akon lang inina na dumduman kasi madamu na ako si may nabatian niya. Ah, why si may makasunod sa kabubuton sa Dios mm -hmm. Why si may mm -hmm. makasunod sa iya mga sugo? kay gid ina no jesus has clearly stated come to me and i will give you rest take my yoke mm -hmm. for my yoke is easy and my burden is light Hindi ka lang maglakat sa imo kagulingon loyang. Mm -hmm. kay kung maglakat ka magsuki ka gani siling na samon nga pinulungan so kay i don't know kun sa ilog mo mo nagyap mm -hmm. magsupak. magsupak kagani sa kung ano ang direction sang imo ginsuklob nga guta nga ginangkon man sa aton manluluwas, gin-offer niya, mm, -mm. mabugatan ka gin, mabudlayan ka gin dyan. siling mandiri ni San Pablo sa iyang bahin Apostol Pablo, mm -mm. sa akong kagalingon, huwag kuya ikasaram. Okay? The same is true, mga kapaglaong, kung aton himuon ang paglakan, sininga kalibutan spiritually, all by ourselves, that will be impossible. That's right. Okay? That's why, as I have mentioned, The Apostle Paul have recognized that si I can do all things. Mm -mm. All things. Kagina emphasize any indi kay people lang ka mga butang, mm -mm. tanan nga mga butang atun mahimu, possibly gin, nga, ah, pinaagi sa iya sa kay mm -mm. Christo Jesus. Nga nagahatag sa atun sin kusong. Again, kun ikao magtinguha ha sa paglakat sa imo mukagalingun lamang, dirak kagidyamabud budlayan. Mm -mm. Okay? Mm -mm. After you have take taken the yoke of Jesus has offered, lakat upod sa iya kay indi gid katama hapus gid katama because he said my yoke is easy and my burden is light ni mm dumduman kon pastor sa gin na patubo ko ang akon mga kabataan when they first learn how to walk primero makita nimu galakat sila isa katikang malipay ka na makita nimu ang bata nga nagatindog Yung kisa makatakalik tikang sila ikaduha, ikatatlo. Asa sa ulihi, mabatsagan man sa bata nga kung makatikang na sa ikaduha, ikatatlo, ga-enjoy man siya sa iyan nahimo himo ng accomplishments. And then later on, asa nga makatikang na gid siya sing maayo, malig on, and then he will be happy for the, for the, the accomplishment nga iyan na himo. Sa itong paglakat, Kristohan, ni ng mga kapaglaom, daw medyo, ka medyo kaangay gid sina. Ang pagbiya naton sa daan naton nga kabuhi, kagang paglakat naton upod sa kay Kristo kung kisa makaagi kita sa mga kalisdanan mapandol kita maybe masamaran kita pero kung padayon lang naton nga himuon ang paglakat upod sa aton hinigugma nga amay masiling naton upod sa kay Kristo masiling naton hinigugma nga makapaglaom nga every ang kada isa nga kadalagan sang aton paglakat upod sa kay Kristo mangin kalalipayan sa tagsa-tagsa sang aton nga dira sa iya that's why ang ang tawo nga nagaalagad sa Ginoo ako nakita diri pastor nga ang tao nga nagaalagad sa Ginoo, tudtuod nga nagsurrender sa Ginoo sa tagsa ka panahon nga siya magdaog sa iya kaugalingon upod sa kay Kristo, mabatsagan niya ang tudtuod nga kalipay, kag mabatsagan niya ang tudtuod nga pagpahuway sa mga pag-antos sa daan niya nga kabuhi. And this is the kind of of uh, yuk, mga kauturan nga gusto sa Ginoo nga aton ipasanon ang iya ni Kristo nga gutas ang pagkamasinulondon. Kato kita diri sa sunod nga bahin ni Nigugma nga mga kapaglao, meaning ginatawag naton for I am gentle and lowly in heart. Kay ako, silinia Linia diri sa, sa dinalan sa ilonggo na siling, kay ako, mapainoboson, kag malulo, sing tagipusoon. Isa ini ka uh, uh, quality, nga ara sa kay Ginoong May ara, mga pastor, masiling naton nga may mga amo, Just like sa ilang nga panahon sang una, sang ginambal ini ni Ginoong may mga agalon sila nga mapintas. Kaya ang mga tao sang una ginakabig ka pagkaulipon ka, way ka na sang puloso, uh, pwede ka nila isalikway kag kun indi ka magsunod, mapunaan ka sang nagkalain-lain nga pagkastigo kag ang mga agalon sang una mapintas. Halimbawa sa idalom sila sang Roman government sang una, sumapintas sila. So ang uh, indi hindi pwede nga hindi mo sila pagsundon kay kung hindi mo sila pagsundon dako ang posibilidad nga makaangkon ka sang grabe nga pagantos. Diri si Ginoong Hesus nagtanyag siya sang isa ka pagpahuway ang naghambal si Ginoong Hesus nga itakod naton ang guta nga iya ni Kristo kay siya malulo sing tagipusoon o kon may painubuson kag malulo sing tagipusoon. Ano bala pastor ang buot silingon sini sang kina uh, kinaiya nga ginpakita diri ni Ginoong Hesus nga tanyag niya sa mga katawhan. relating it to myself uh, pastor galancia silingko mm imposible -hmm. gid uh, ini matubo sa kon maglakat ako sa kuno galingon lamang indi gid ini matuman ini ginhambal diri ni gentleness and uh, meekness mm -hmm. no tuod kay ti may pamatasan nga agresibo nga, mm -hmm. nga at times or many times magwa gid indi gid mapunggan kag aton madumduman sa aton leksyon gin mention ina sa part ni ginino atong sadto siya sa templo sa jerusalem mm -hmm. the the last uh, probably the last week sang iya nga pagtiner kalibutan before he was crucified we know the story pagsulod niya sa jerusalem or even layo pa siya sa jerusalem nabatian niya na ang mga kinagahud and then nasuban siya when they entered together with the people nga nagfluct in upon saye. Atong hibaluan sa istorya, pinang, pinang lampus niya. Mm -mm. Okay? Um akon gin, akon gin binag-binag kun ano gid ang butsing sing ganun sini. Mm -mm. Ining thickness ni Ginoo Jesus, paano kita mangin maluluk? Mm -mm. At the same time, akiga Puryara ka sa sitwasyon, naakig ka, kag kinahanglan nga mangin malulo. Okay? Earlier, may ara dito gin-mention ng aton nga author, sininga leksyon aton si Gino Jesus, bisan man siya uh, amuna ka malulo, apan ginapinpoint niya gid ang he speaks mickly, boldly. he speaks boldly, pero I can imagine, I'm just trying to imagine nga bisan sa kaakig ni Ginesus, bold man siya naghambal sa iya nga uh, pag-address sa mga sala, nahimo sa mga mm -mm. skriba sa mga presyo. Pero ang pagkalulo sa iya tingog, possibly gali, Pastor Galanza. That's why mm -mm. in myself, siling ko sa kagalingon, I have mentioned earlier, na sa akon lang kagalingon, why? Imposibly, git. But with Christ, ako nagapati, nga matabu ini eh. mm -mm. Upod ko si Kristo. Nga yara gali and if may ara pagid ko paglaom if matabog gid nga indi ko ya mapunggan kay e, amo na kita na okay amo na gid ang aton ang na naton galupok pero may, galupok. I have still the assurance that I will I can be forgiven because mm -mm. Jesus is with me mm -mm. no katahom sini nga aton nga kaangay sa pag at uh, uh, sang sadid to si Ginoo sa templo sa Jerusalem. Matuod mm -hmm. siya pero ang pagkamalulo sang iya tingog sang iya nga pagsaway pagsabdong sa mga parisiyo yara elder ang aton niya mm -hmm. ang iya nga pagkamalulo. Ya yeah, at insakto na siya pastor ang ginhambal gani sa pag ni Sister White sa sini nga pululungon sa sini nga kahimtang nga si Ginoong naghambal sa deritso apang may ara puno nga pagigugma sa iya nga tagipusoon sa pagsaway sini nga mga katawhan dira sa sina nga tion ginkomparar ang pagka ni Ginoong Hesus dira sa kay Moses ginigilala naton nga si Moses ginambal dira nga siya amo ang pinaka mapainumuson nga tao sa bilog nga kalibutan suno sa Numbers kapitulo 12 bersikulo 3 kag sa pagkamalulo ni Moses yara si Ginoong Hesus ato nakita of course ang kahimtang sa panahon sang una nga si Moses nag-experyensya sang grabe nga mga pressure sa tunga sang mga Israelitas apang uh, iyan na himo ang pagpugong sa iya nga kaugalingon ang pagpailob sa sining mga siling naton tingkuyan nga klase sa mga tao, ang paghigugma sa sining mga katauhan nga hindi sila paglaglagon sa sang Ginoo pero labaw pa sa kay Moses si Ginoong Hesus nagpakita sang sobra pagitungod isa siya ka ang kalulo nga ginpakita ni Ginoong Hesus is a divinely ordained meekness nga napun-an sang paghigugma kag kaluoy sa mga katauhan, nga iya ginakilala sa sining kalibutan mga iutod mga kapaglaom ang pagkalulo nga ginhambal sa balang ng kasulatan kun aton basahon sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 5 nagsiling siya dire bulahan ang mga mapainubuson kay sila makapanubli sa duta mabudlay ini subong nga kahimtang pasor magtanaw ka sa Facebook mga tao gusto makilala nga amo ni ila ginahimo amo ni ila mga accomplishment But for God's people, si Ginoong Isos sa mo ang aton nga nangin ihimplo sa pagkamalulo diri. That's why, ang pagpasa naton sa guta ni Kristo, it will also help us learn kung paano man kita magpaubos ka ang niya. Because He will help us. Buligan kita niya. Muna ang mentionar naton nga teksto gina, gin quote ni mo sa kayo San Pablo kagay na I can do all things through Christ. Ang pagkamalulo nga, nga kinaiyan ni Ginoong Isos, Sarang naton mahimo kun kita magalakat upo dira sa iya. Amen. Thank you. Um matuod ina Pastor Galanza, sa no. Bangod kay ang kun aton man balik uh, aton balikan kadali si Moses. Sa dira nga nakasala ang iya mga tingkuyan nga mga kaupdanan nga mga katauhan. He has even offered himself. Mhm. Mm yep. Eh, Kumaga momlan na ginuot patatian na lang kuya in their behalf. Ako na lang, kuhaan na lang ko. But then again, si sa aton nga author, sa aton nga leksyon, si Moses is a sin be bearer himself. Mm -hmm. Okay? Ngabisan man sa iya lang kaugalingon yung mga sa iya lang kaugalingon nga mga sala, hindi siya hindi pa igo ibayad correct mm -hmm. ang iya nga kabuhi. That's right. Okay, that's why uh, Jesus has offered us this thing nga mm -hmm. opdon kinaton siya kaysa iya kag sa iya gid lamang. because Jesus himself became our sin bearer. Mm -mm. Siya gid ang substitute, siya ang nangin uh, uh what's this? nag-intercede, nagpatunga sa aton. Saton Sa aton nga kag naghatag sa aton sing kaluwasan kag paglaom nga waay gidman man kunta siya kakilala sining sala. That's right. Mm -mm. Okay? I mean indik man silingo siya kakilala nga ignorant siya. I mean, waay siya gid naka naka-experience kun kung gid ang sala. Gani siya gid lang ang may uh, pagkatakos nga magluwas sa aton nga kahimtang sini nga kalibutan sa pagpakasala. Mm -hmm. mm -hmm. Salamat kayo Pastor. So aton nakita dira ini gugma mga kapaglaom ang pagkamalulo ni Ginoong Hesus when we come to him, aton makilala kung ano gid ang Dios aton matunan an kung ano siya nga klase sa Ginoo. Now, ari ang isa ka nga ginhambal dira padayon sa aton nga nga teksto nga ginatun mga kauturan ining ginhambal ni Ginoong Hesus nga, ginhambal nga, nga uh, kay ako mapainubuson kag malulo sa tagipusoon kag makakita kamo sang kapahuwayan sang inyo mga kalag kay ang akon guta mahulas kag ang akon lulan mamag-an. Now, Pastor, masiling naton diri nga ang Greek word sining ginatawag nga easy naga kini sa maayo o kon uh, uh, mapuslanon kag mabinuligon o kung masiling naton nga mahapos sa isa ka pulong ang guta nga ginhatag ni Ginoong Hesus ginambal naton kagaina nga ining pagpahuway nga tanyag ni Ginoong Hesus sa aton it is not the rest nga wala kita sang himuon Kundi ini nga klase sang pagpahuway, ang pagdala sangguta sang guta ni Ginoong Hesus isa ka pagdala sang pagserbisyo. Nakita na kon pastor sa isa ka illustration nga ginpakita diri sa atong leksyon nga dito sa ilang lugar sang una kung magpahimo ka sang singkaw dalon anay na dito ang asno mm -hmm. tapos taksan. Mm -hmm. Pagkatapos ina mataksan i e, ipurmahon ang guta and then pagkatapos nga mapurma ibalik naman na liwat nga mapfit gid kag pagkatapos amo na ang guta nga ibutang sa sina nga tawo but silingon ang ipapasan sa guta sang asno sang una dito sa ilang nga time hindi ang guta hindi ang singkaw nga hindi magfit sa ilang, nga gawalog-walog kundi ang para sa ila so pastor diri sa aton nga teksto ginhambal diri nga mahapos ang guta nga gintagtanyag sang Ginoo sa aton which we know nga ini mo ang gutas ang pagserbisyo. Now paano naton ini pastor ma pa pagid sa mga kauturan nga ang pagpangalaga dira sa Ginoo sa pagkamatuod hindi malisod nga klase ang pagpangalaga. Yes, uh, gingamit gamit uh, uh, mo kagina ang illustration sa imo mga kabataan samtang sila nagatuon sa paglakatan. Mm -hmm. It's always been the same experience sa uh, all the rest sa mga kabataan kag mga ginikanan. Matuod ya mga kapaglaom kita kaangay sang bata lakat nagatuon sa paglakat matumba man pero ang bata wala nagapabilin sa pagkatumba that's right may iban nga mga ginikanan si psychology pabay ila kay matindog lang na sila ang iban mga magikinan hindi na maghulat gina ginadalaga nila kag matin uh, buligan patindogon ang bata whatever ang application sina the point is wala sing isa katawo bata man o may hamtong mm -hmm. nga magpabilin pagkatumba niya, magpabilindra sa iya nga pagkadapa, mm -hmm. nagatindugid ina siya kag nagapadayon naman sa paglakat. So, the same is true sa aton nga paglakat upod sa kay Jesus. Walking with Jesus may not always be easy, mm -hmm. but it's always good and the right thing to do. Amen. hindi gid bala uh, amuna kahapos. I mean, mamag-an, pero hindi na kay nga uh, kinahanglan sing synchronization ng inyong uh, steps. Mm -hmm. Okay? Ang mga karabaw, ang mga asno, uh, I mean, baka, asno, hindi man niya kay magpinagusto lang sila mm -hmm. lakat, no? May ilagay mm -hmm. sila kagalingon nga area er, nga dragid lang ang ilang nga lakat, ang ilang nga mga tiil. Kaya kung mag magsalapit uh, magsalapid na karoon ra ang ilang mga tiil, kundi tumba sila tanan. So, it may not, silindri, it may not always be easy, but it's always good and the right thing to do. Mm -hmm. We may stumble, madapa man kita, kaga uh, matumba, yet we can get up and continue to walk with Him at our side. Si Gino Jesus, why ya naga, nagahalin sa aton tupan? Yeah. niya gid kita gin pabayaan, mga kapaglaom, nga sa atong nga pagdapa, dra na lang kita, yara siya. That's why, kung aton lang kita naon ang offer sa Gino, tama gid ka tahong, kare sa akong, Palapit sa akong kay tagaan kita sing tagaan ko kamusang kapahuayan. kag isuksok ang akon nga singkaw Isuksuk, mm -hmm. isuksok upod bla sa akon buhiin ang imo singkaw na mm na -hmm. uba ka sa akon singkaw duha kita ya mapasan sa imo plus anunun mm -hmm. katahom kayo yeah. kag kun madapa kagiman man indi kaya magay sa hanon ari ko ya mabulig sa pagpatindog sa imo amen katahom sa saad sa ginoo mga kapaglaw nga may isa gani ka pastor uh, silinya paborito niya gin niya ang Um, inaong siling nga you raised me up nga ambahanon bala daw mm -mm. anong uh, Christian contemporary music bala na pero katahom sang mensahe sina mm -hmm. ngayara sa tanan nga tion ang aton Dios nga magabulig sa pagpatindog sa aton ka maglakat upod sa iya upod yeah. sa aton Amen. Thank you very much. Matod na mga kapaglaom kung kisa nagapasan kita sa mga guta nga mabudlay para sa kada isa sa aton. And Jesus is offering us saying, "Iang anggota ng mahapus kay hindi kita niya pagpabayan samtang kita naglakat upun sa iya kita diri sa sala katapusang yabhin sa aton ng My burden is light. Ang akun lulan mamagan. aton na mabasa sa bersa versikulo 30 sa Mateo kapitulo uh, un a uh, kapitulo 13 a uh, kapitulo 30. No, Pastor, ato nakita diri ang gingamit sa aton nga leksyon ng eksperyensya leksyo, ni Moses. Mm -hmm. Sa dira nga nag-guide siya sa katawahan sa Israel nga sa iya tanan gadalagan ang mga problema. Kag uh, gintagaan siya sa iya nga ugangan nga si Jethro sa isa ka kung paano nangin uh, mamag-an para sa iya ang pagdumala sinang mm -hmm. madamo nga mga katauhan mm -hmm. and we know the story kaya ato na balaan nga magpili siya sa mga pangulo sa Linibo mga pangulo sa Ginatos kag sa 50 kag sa Tagnapulo diri man ato nakuha ang konsepto sa small group nga ginatawag mm -hmm. nga hindi mangin mabudlay para sa pangulo ang pagdumala sini no pastor paano naton ini ma maaplikar o kung ano gid bala ang konsepto nga nagadala nga ginapahayag diri nga masiling aton nga ang burden nga ginahimo o kunihatag ni Ginoong Hesus sa aton hindi mangin mabudlay. Okay, uh, thank you Pastor Gilansa. Isa lang ka siguro nga ako ma-drive out sini nga bahin mga kapaglahum nga ang luyag sa si Ginoo may ara kita on the part sang gin sa aton nga leksyon may ara kita sharing of responsibility. Amen. Okay? I i, I ano na i-delegate mo ang iba nimo nga mga palas ano non amo nang ginhimo, ginlaygay ni Jetro sa iya nga umagad nga si Moses of which uh -huh. may ara inisya madamo ng mga effects not only uh, physically but also psychological and the uh, social uh, aspects sa aton nga kabuhi much more sa aton espirituhanon kay ginpadashig diri sa aton nga leksyon actually that burden bearing ina balang pagbuliganay sa pagpasaan sa isa kag isa um, tama gid lang man itong gingamit nga ihimplo o ilustrasyon ni Apostol Pablo nga kita nahanungod sa mga tumulo ni Kristo. Mm -hmm. Nga isa kita kalawas. Amen. Okay? Isa kita kalawas. Kag matuod, nagkalainlain nga mga parts ang isa kalawas, nga nga ulo si Kristo, ang aton nga head, nga ang ining nga mga parts, they work together. Mm -hmm. Though they might be functioning individually, but it is for the common good of the whole body. Amen. Okay? So, amuning sharing nga ginagamit nga ihimplo, sang aton nga leksyon nga hindi kay bahala ka na sa mga tigulan ka naman may akon man nga plus ano nun. we are reminded we are uh, taught mga kapaglaom nga kita gali ikaw kag ako isa kita kalawas isa ka pamilya magbuliganay kita mm -hmm. kung ano ang plus ano sa isa mm -hmm. magpas-an man kita magbatsyag man kita kag kung ano ang bululigan buligan taman sila kung sila malipayon of course ang masami Dito lang kita gabuy, log sa kalipay, mm -hmm. sa aton isi kapareho, yeah. sa aton mga kaupdanan. Pero kung sa problema na, ati may problema man kami utod, ha, parehas mo lang kita. Mm -hmm. So, pasensya na ay ginoon na lang ginbahala sa aton sini. Kun ano-ano mga rason na aton gina-justify na aton, aton kagalingan. Mm -hmm. let us remember mga kapaglaw, Jesus has taught us a lesson. He wanted to remind us that we can rely above all sa iya kagalingan. Mm -hmm. Sa iya kag sa iya gid lang. Ikaduha, nga ang pagbuliganay naton sa isa kag isa makapamag-an man sa aton mga palas anonon. Yes, insakto sakto ina pastor tungod kay masiling naton nga indi pwede nga ang kamot bahala kada mm. sa tiil. Mm. Ang balon tiil bahala kada may ingron ka imo na antuson mm. kay may gaami ari man kun diri no. Sa tiun nga may ara nagaantus pastor makita naton nga kung pabayaan sang kamot ang tiil nga nagaantus, ang bilog nga lawas hindi makahimo sang insakto niya kapag uh, pagpangabuhi. That's why si San Pablo naghambal diri sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 12, linya diri, magdinalhanay kamo sang sa inyong mga lulan. Amen. Kag sa amo, matuman ang kasuguan ni Kristo. Nagpaintindi ini, hinigugma ng mga, mga kapaglaong, nga kita konektado sa isa kag isa. Ang pag-anto sa isa naton kautod, kinahangla naton himuan sa pamaagi, nga kung sarang mahimo, makapagigunong kita, sa sina sa panahon nga ang tanan nga mga kauturan magbinuligay sa pagkamatuod pastor mamag-an ang buluhaton mamag-an ang pangabuhi bisan sa sulod sa panimalay pastor ang isa ka bata nato nagaantos kag pabay-an naton siya kay iya na sa ulihi kita gihapon nga bilog nga pamilya magaantos that's why most of the time i like parents nga ang ila kabataan wala nila ginpabay-an tubtob nga naka naka na, nakalampuwas gid sa iya mga kabudlayan kag ang bilog nga pamilya nakabatsag sa tuntuod -tun nga kalipay the same thing sa aton nga pangabuhi pastor sa iglesia matuod din na pastor Galanza no may may isa ganit diri nga gina point ang aton nga lesson is to fulfill the law of Christ mm -hmm. okay? uh, with regards sa pagkasala sang isa ka utod naton mm -hmm. okay um, ni Jesus indi mo ya pabayan. correct kung may makasala, hindi mo siya pabayaan. Kadtuoy siya. Palapitan mo siya. Because that is, nakita ni mo nga may palas ano nun siya, may problema siya. Hindi pagpabay. Kadtuoy siya, hambala siya. Muna diferensya ni mo, siya. Because uh, it is a reminder nga ang tagsa-tagsa sa aton tag an sa aton sa nga mga uh, burden sa iban. Hmm. Isig pareho. Buliganay. na nakikita, nadumduman ako yun ng pulong buliganay. Mga ara, galina sa mga linding, gani oh. Mm. -hmm. Buli ganay ang may isa kalinding na uh, dungganon wala na <laughs> mention. I'm not promoting ha mga kapaglaom. Pero na dumduman ka lang kay bangot silindra. Once nga isa maka, maka -loan. pwede ka makalon pero kinahanglan ka nga may ara ka upod. Kay nga anong tinutuyo sang lending nga ina Once nga ang isa sa inyo, lima at least lima yata kamo sa kagrupo. Once ang isa sa inyo, in, wala kapasidad sina nga tion, sina nga simana nga magbayad, kamo nga apat magbulig siya. So, kung sila gani, nga may ara, kaangay sina nga prinsipyo, how much more kita nga mga sumulono di Kristo, Buliganay kita dapat. No? Hindi kita ya magpabaya sa pala sa nunun sang iban. Uh, Pastor, ako napansin, wala na kita oras. Mm -hmm. Madamo salamat, Pastor, sa gimo nga pagpakigbahin uh, sa sa sining leksyon. Siguro, hinigog mga makapaglaom ato na ibaluan ang pagpalapit dira kay Kristo, magapamag-an sa aton nga pag-alaga dira sa iya. Kaya magahatag sa aton sa isa ka klase sa kabuhi nga maduagon upo dira sa kay Ginoong Isus. Kaya ang bilog ng mga katawahan, kung kada isa sa aton, nagapalapit dira sa kay Ginoong Isus, manginhapiit ang aton relasyon sa isa kag isa, kag sarang kita, bilog nga panimalay o kung iglesia, magapahuway dira sa kay Kristo Yesus. Huwag na kita sa ngigo panahon, gani nga, Aton igaduko ang aton nga ulo sa pagpangamuyo aton liwat hangyon si Pastor Golpan sa pagtakop. Madamo okay, gid nga salamat Dios nga amay siningation. Katahom sa ngamon leksyon kag amo na sa puan nga indi gid igo kunta nga mong, uh, uh, uras ang amon uras pag uh, ution sa pagtuon. Apan Ginoo uh, isa ka butang ang amon nahibaluan nga ikaw yara gid sa tanan nga tion sa amon nga kabuhi. Imo kami gin tanyagan sing bulig magpalapit kami lang lamang gid sa imo mag surrender ka magtugyan sa kabugusan namon nga kabuhi dira sa imo agud nga ang amon nga pagpanlugay ang sining kalibutan mangin mabag-an anuman nga mga palas anunon anuman nga mga problema amon ma, main, encounter yara ikaw sa tanan nga tion o Dios kag madamo gid nga salamat bangod kay sa wa'y panamon ina nakilala ikaw nagatanyag naga-offer na sinak Samon. Amen kag uh, do subong nakita namon nga indi man kami takos apan ikaw sa gihapon nangin posible nga mangin takos kami bangod sa imo dako nga gugma kag bugay okay. madamo nga salamat o Dios sa imo nga kaluoy sa imo nga paghigugma sa amon tabay pa nga imo kami batonon sa liwat pagkamayuhan tanan nga mga kauturan kag tanan nga naga sunod sining tiun sa pagtuon sa bugos nga kalibutan iniakon pangamuyo sa ngalan ni Ginoo Amen. Amen. Saliwat sa ngalan sa sang Hope Channel Philippines, kag sa Hope Channel Balakulod, kag siningin yung programa, amon gid ginakalipay, ang inyong pagpakigupod, ang Dios magapakamaayo sa inyo tanan.